Ayon sa Bacolod City nga mapalawig ang Modified General Community Quarantine sa syudad sa Bacolod ginaprubahan. Suno sa Bacolod IATF, pagbatak sang lokal ekonomiya, mayor nga prioridad sa Bacolod LGU. Yaring balita nga itong gintutuka. Pagapadayon sa idalom sa Modified General Community Quarantine ng Bacolod City matapos ginaprubahan ang apela sa alkalde sa National IATF. Tinutuyo sini nga mabatak ang ekonomiya sang Bacolod. For me, now is the time for us to pump prime our economy. Damo na nag-suffer, damo na-terminate, damo businesses na nag-close. Ang tikang ang suportado sa BCPO, apisar nga nagapadayon nga nagasaka ang numero sa quarantine violators. Hindi lang virus ang kontra naton eh. Ang ekonomiya naton kinahanglan nga magkuhan, kinahanglan nga maghulag. Kaya kung hindi kita mapatay sa virus, basin pwede mapatay kita sa gutom. Sa bahin sa mga negosyante, isa ka positibo nga tikang ang pagparipot sa curfew hours agud makabawi ang mga negosyo kung gabi. Why na sa local transmission? Kasi nga mo, if we're winning the war, so slowly dapat, we should restart also winning the war on the economic issues. Subong adlaw ginalauman nga maaprubahan ang resolusyon sa sangguniang panlunsod. 64 ka COVID-19 cases ang nalista sa Bacolod City, lakip diri mga LSI kag OFW repatriate. Sa nagatas nga kaso, luyag sa Bacolod IATF nga sundo ng tikang sang Thailand sa pagbatigayon sang contact tracing. May abiso man ini sa mga ospital sa tiyon may healthcare workers sa ilahanay ang magpositibo. Information, we owe it to the public. So kaya ang tao mas-speculate siyang mas-speculate. Then at the end of the day, kinabalaan naman siyang tao kung sino ka mo, kung diin ng ospital. Opod kay Reynald Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.